Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, sa 8 na bulan sang Marso, tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Ini mga balita kag isyo idulong sa inyo sang D3 Bio. Naga-improve sang inyo digestions. Oy, tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Unahon ta arangka ang pila ka mga balita kag isyo nasyonal. Nagamonitor ako kay Presidente Rodrigo Duterte sining iya panawagan sa mga rebelde. Siling iya sa mga rebelde, aber palanaog na kamo kag iuli na kag ihanay sa gobyerno ang mga armas ninyo kag iabandonar na ang inyo kausa. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, awayon nyo ko? Awayon yung gobyerno? Ay, nagano-ano ka mo? Nyadamo ako tangke di gira. Madamo ako kapulisan. Madamo ako soldado. Gusto nyong gira? Pila kadlaw basi kon masapwan lang kamo. Nga gahurayan na sa diin man nga bahin sang pungsod Pilipinas. Amuning arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte sa meeting nga gintabungan sang National Security Advisor nga si Hermogenes Esperon Jr. kag iban pagid nga mga concerned cabinet members. Siling sang presidente, aber palanaog na kamo. May-ari kamo, matahom nga boss damlag direo sa gobyerno. Siling niya daw, hindi bla ko kaintindi sini sa mga rebelde. Sige ang ila sini nga pagpakig-inkwentro sa kabukiran. Samtang ang ila ya mga lider, nagapangabuhi ya sang matawhay sa kasyudaran, sa iban nga kapungsuran. Yang ila kabataan sa iban nga mga lider, sa iban nga pungsod naga-estudyo, sa iban nga pungsod naga-eskwela, samtang kamo ya, naghagad kamo da ya, paulan painit sa kabukiran. Sila niya pala naog na kamo, kag magpangabuhi kita sang mataway. Puerte, no? Kaya ang dinakabig, ginpungkuan, hindi kaya ang presidente, luyag maghatag sang 20 milyones nga mga proyekto sa tagsa kabarangay nga ginakabig niya nga wala na sang presensya sang New People's Army labi na gid sa mga kabukiran. Dili sang presidente ari na panaog na kamo kay batunon kamo sang gobyerno. Kon pamatian ko si Esperon siling niya may ara 822 ka barangay sa idalom sang impluensya sa New People's Army nga
clear na halin sa tuig 2016 tubtob sa tuig 2019. Siling niya, ini nga mga barangay, tagaan tag 20 milyones nga mga proyekto, farm to market road, mga hulot-bulutuan, elektrisidad, health station, water system, irrigation, kag madamo pa. Amo nang panawagan sang presidente, hindi ka mo kasarang sakon. Damo-damo kuya armas. Ay, base kung pilakadlaw niya, masapwal na kamo. Nya subong, may panahon pa, palanaog na kamo. Oh, anong sabat sini? Sa mga rebuilding New People's Army, gapanawagan ng presidente, palanaog na kuno kamo, kag untatan nyo na ang inyo kausa. Ano ang senyo? Ano ang sabat sa makatapo sang New People's Army dire sa Negros Occidental, sining panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 44 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Kahapon ga monitor ako sa kapihan sa Aksyon, upod kay Aksyon Boy Duran. Tuod man, historical tuod no? Ining natabo bangod ang Bacolod lang ang pinakauna nga lugar sa bilog nga Western Visayas nga nakapatigayon sa pagpabakuna. Kita lang una dire sa syudad sa Bacolod. Din kakita niya nga sa bilog nga Western Visayas, Bacolod ya, ang una nga ginpadalan. Amo gani, siling kahapon ni Mayor Bing Yundardia ang iya pagpasalamat kay Baksinsar Carlito Galvez Jr. kay gintuman gitsini ang iya ginsiling bala nga ilakip ang syudad sa Bacolod sa top priority kon sa tion mag-abot na bakuna kontra sa COVID-19 sa Pilipinas. Ti aragid pag-abot gid sa bakuna halin sa pungsod China, pinadalaan dayon niya ang syudad sa Bacolod. Tiyan mo ini ang pagpasalamat kahapon ni Mayor Bing Yunardia, lakip nga ang pagpasalamat sa mando kuno ni Presidente Rodrigo Duterte. Ambot silingon, malapit ginman sa tagipusoon sang administrasyon Duterte ang syudad sang Bacolod. Pinsarabla ang syudad sa Bacolod ya, may meeting nga ginpatigayon sa tanan nga mga cabinet member, mga importante nga tao ang ginagdalan dito. Kadumduman ko si Mayor Bing Yunardia. Presidente pa siya sa mga alkalde sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kung pahambalon mo kontra partido, daw wala gikuno yan nakilala ang Bacolod. Kung pahambalon mo kontra partido kag kontra sa Bacolod, nya daw wala hinimuan na Bacolod. Tiyaryo, ang Bacolod, pinakauna sa bilog nga Western Visayas nga nakaangkon sang pagbakuna upod ang mga doktor. Amo nang siling ko bala nga hindi kita hagad pakalain bangod la sa politika bisan gahimo sang kayuhan ang aton sinipila ka mga personalidad pakalainon tagyapon bangod sa politika. Kung naghimo sang kayuhan ihatag sa mga naghimo sang kayuhan. Amo nang buot ko silingon, kung kontrapartido ka man, basta kayuhan sa isa ka syudad kag banwa, updi, wala ginaya problema. Galing sobrang pamulitika bla, lang tawabla ni, wala pa gani eleksyon na, pamangkoton sila, kanya kamusta Bacolod niya, wala gid, wala gihinimuan. Tiyari gapakilala, nga ang syudad sa Bacolod, sa bilog nga Western Visayas, siya yang ginunaw, gintagaan sang bakuna. So ang bot silingon, siling ni Mayor Bing salamat gid sa pagtuman sang tanan nga ginpangako sang gobyerno
nasyonal. Amo nang siling ko bla kabudlay. Hindi kita maginisay. Sa politika awayon ta na pag-abot sa tion. Amo na siling ko kung may mga proyekto tani nga para sa syudad, administrasyon, oposisyon ka man, di lang anay kay para sa tao na. Awayan nyo lang niya politika pag-abot sa tion sa kampanya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang panyawan. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa milsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa
Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nagkaintangan Responsable at pagbalita Kadali na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Standard Time, las 6:59 na. Ariho, importante nga pahibalos na tanan ang Pederlep. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la City 1. Dasig siyang oras, no? Daw, wala ta kasiguruhan kung sinong inuso sa presidente. Si Sara Duterte, may mga motorcade na sa Davao, sa Bacolod. Ran, sararan, porte. Si Presidente Rodrigo Duterte ya, ang ginaulo-endorse ya, si Senador Bongo. Nyaman ini si Bongo ni, pisan tao ni. Puerte niya, basahan nyo ba? Tuod man, adlaw-adlaw si Bongo, basahan nyo mga newspaper nasyonal ba? Adlaw-adlaw, ara siya mo. Wala ya siyang adlaw, nga wala si Bongo. Siling siyang presidente, mapisa na siya. Abi nyo, ang panawag ya, Mr. President na daw, di mo. Siling siyang presidente, niya upod kami ni mo. 21 katuig nga upod namon, alin sa tuig 1988. Bisan santo niya, wala makagi perde sa eleksyon. Tub-tub nanging presidente si Duterte. Bakit daga wanglo man ulo ni Gonya daw, hindi ko magpapili. Hindi pa subong, kay wala pa. So, damo-damo kita sa balantayan. Sara Duterte, gasiling hindi, pero sige ang arangkada sa mga motorcade. Sigo, niya hindi ko. Hindi pa sa subong. Di daw damo-damo kita sa pilian. Si Manny Pacquiao, siling niya kung may signal dito sa ibabaw, maarangkada siya, lagan presidente. Si House Speaker Alan Peter Cayetano, wala kang tuo subong ang pa-interview. Ang buot silingon, balantayan ini nga mga personalidad. Posible, isa sa ila o pila sa ila amo ang maga-iningkwentuhanay sa pagka-presidente sa tuig 2022. May na kayo may ideya ka mo pili-pili na nga daan, basta pilian ninyo ang makaserbisyo husto nga hindi naman kita magwanta sa sulod sang anom katuig. Wow, kadugay. Anom katuig kundi mayong atom na pilian baw. Antos naman, disgrasya naman si Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la City 3. Mabalik kami, pero gatamyaw ko na ya, sa aton mga kababainan,
International Women's Day karong adlaw. Ha? Congrats sa inyo. Mabuhay kamo mga kababainhan. Mabalik ako pagkatapos ini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahilangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Sa city na, oy, antes ako magbiya temporaryo, antes ka maligo, siguro nga ang habon mo, Santon plus Herba, no? Para lang malupok ang panit, do medyo priska ka sa bilog nga adlaw, no? Kaya namin ni, feeling healthy ka kon, Santon plus Herba nga habon ang imo gingamit. 100% natural, wala sa ginsimpon nga kimikal. So ano pag ginaulat nyo? Basta ganihabon ang pagambalan, Santon plus Herba ang gamita. Wala na iban, healthy beauty, kasarangan pang presyo. Diri na kita sa Santon plus Herba nga habon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, la City 8 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.